Yung adlaw mga abyan ko, ano ba lang yung tawag ang kaimulon? Ang kaimulon, hindi na pormamente para sa aton. Hindi tanan niya mga tao imol, hindi tanan niya tao manggaranon. Ang kaimulon, depende na sa aton yung mga tao sa pagbakas naton. Kay balaan mo, may ara gid ko yang nga nakitaan. Kada mo sang tao nga wala na kwarta, pero tamad pa magubra. May nakilala man kamo muna. Daw gusto nyo lang bala nga magulat na lang sang grasya. Kung amo na ang imo mindset, na gusto mo lang magulat sang grasya, sigurado ako wala grasya nga mag-abot sa imo. Kung hindi ka magbakas. Hindi mo man pag-isipon na tungod ka ikaw imol, gusto mo na lang magstay sa posisyon nga ina, nga hasta tubtob san o, ikaw maging imol. Dapat pamingsaron mo, hindi ang imo kagalingon. Kundi ang imo paminsaron, ang imo pamilya, imo kabataan, nga hindi nila maagyan ang imo nga naagyan. Ano ba lang ginatawag nga imol? Ang mga tao nga wala kwarta, ang mga tao nga wala inog bakal sang pagkaon. Para sa akon wala imol sa aton, no? Wala manggaranon. Para sa akon ang imol hindi na permanente. Ang imol nga ginatawag. Kaya ang imol nga ina para na sa aton. Kung aton nga mga tao amo na ang makakuha sa aton kay mulon. Wow. Kay balaan mo kung gabakas ka nga tao, tanan obrahon mo wala ka pili sang imo obra. Sigurado gid ako nga madula ka sa ginatawag nga kay mulon. Kay hindi man kita tanan naghalin sa manggarano, no? Naghalin kita sa imol. Kag wala gid kwarta. So ang mga tao nga may pangarap sa kabuhi naton or may handom, mga tao nga may mga handom sa kabuhi naton, amo na ang nagaangat, no? Nagapaibabaw. Tungod may ara sila pangarap, bisyan anong kabudlay nga obra, ilagi na obra. Tungod para sa pamilya, inyo nga makitaan ang mga tawo nga mga dlagko na balay subong kag mga madamo na mga negosyo kag nagmanggaranon. Kung inyo na makitaan ang ila kabuhi sang una, halina sila sa pinakaimol. Pro sila nagbakas para sa pamilya kag para nga magangat man sa ila kabuhi. Gani sa mga abyan ko dira, no, mga kapwa Ilonggo, na makaintindi sa aton nga ambal. Hindi kita mawad-an pag-asa. Tanan himuon naton para sa aton pamilya, ang dalok sa aton kagalingon. Hindi kita mag-isip nga atub-tub na lang amo niya nga aton kaya. Isipon naton nga kaya pa naton nga labuton ang malabot sang iban. Always think positive mga abyan, no? Hindi kita mag-thinking sa negative permi. Kaya kung negative permi ang imo ginaisip, wala may matabo sa imo. So, kung gusto mo nga mag-angat sa kabuhi, hindi ka na mag-isip. Hindi ka na mag-isip sa mga negative nga bagay. Kaya siyempre, gusto mo nga may pangarap kasi imo kabuhi, kasi imo pamilya. Ang importante, magbakas ka. Sa mga damo, dira nakitaan ko subong, no, sa Pilipinas, nagadasig sila magpangasawa, maghimo sang bata. Tapos, wala man sila ipakaon. So magsalig sila sa ila nanay, ila tatay, di ba? So dapat pagbalaan mo na nga ara ka na sa punto nga may asawa ka, may bata ka, ipakita mo sa imo asawa, ipakita mo sa imo mga bata nga kaya mo sila buhion, kay hindi ka magsalig sa imo ginikanan, kay bala mo ginikanan naton, gakamalan na naton ginikanan. Kung baga, daw nag-rotate lang kita kung sang una kita ang ginalagaan sa aton nga nanay, yung patiti, alin sa gamay, yung kungkong. Daw rotate lang na mga biyan mo. Subong makita dlagko na ang mga tigulang naton nga mga nanay kag tatay nagaabot na sa pagkamalam, kumbaga sila naman ang dapat naton nga alagaan. Hindi nga sila pa aton sarigan sa adlaw-adlaw naton kinahanglanon. Gabay pa mga abyan, no, nga mabatyagan nyo man ang mga ginapanghambal ko sa inyo, no, sa mga tatay dira nga hindi responsable sa ila pamilya. Gabay pa nga makitaan nyo nga aton nga video subong. Salamat yun.